May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong mabati ang mga live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. 25 ka mga baboy ginpanglubong matapos may mga positibo sa ASF nga mga baktin sa Barangay Tangub sa Bacolod City. Baboy sa Pulo Pandan, nagpositibo man sa ASF. Negros Oriental Governor Guido Reyes, nagtaliwan. Mabunok nga ulan, nagresulta sa pagsuspend sa klase subong nga adlaw. Kag sa good vibes, nag-trending nga ido nga nagatabok sa pedestrian lane, ginrescue kay nagluya na kag subong, inog adopt na. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, kasarangan tubtub mabunok nga ulan ang nagtupa sa nagkalain-laing nga bahin sang Negros Occidental, subong nga adlaw nga nagresulta sang pag-suspend sang klase sa 16 ka mga LGU lakip na Bacolod City. Sa records ng Negros Occidental Command Center, 15 ka mga banwa kag syudad ang nagpagkamaayo nga mag-suspend sang klase sa mga bulutuan bangod sa mabunok nga ulan. Kahapon may preemptive evacuation nga ginpatuman sa pila ka mga pamilya sa Don Salvador Benedicto kag syudad sang Sipalay. Suno kay Junilo Bogtae, ang pamuno sang rescue sa Sipalay City as of 8 a.m. kaina, may 12 ka mga pamilya ang yara sa Dung-I Health Center sa Manlukahok. Sa datos naman sa Negros Occidental Command Center, may 3 ka pamilya ang gin-evacuate sa Don Salvador Benedicto. Sa number 9, pamuno sa Department of the Interior and Local Government, nagahaylo sa mga aspirants para sa barangay kag SK elections na magpaidalom sa drug testing. Sunod sa kay Benjamin Abalos Jr., ang tiglikom sang DILG ini sa tinutuyo nga mababakod pagid ang kampanya kontra sa illegal nga droga sa pungsod. Para kay Abalos, ang future leaders dapat nga magpakita kung ano sila kaporsigido sa pagpangalagad sa pungsod paagi sa pagpaidalom sa voluntary drug test. Hindi mandatory ini. Bagay nga para kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, hindi maging mabudlay para sa sining mga aspirants. They should not that should not be a problem to them, no, these candidates, no. If that is really required, then of course do it, no. So hindi man na siguro problema. Basta libre lang, hindi lang siguro sila i-charge. I don't know. Sa number 8, pag-usisa sa mga job order workers ang nagapadayon makaligad nga may 5 ka mga JO ang gin-terminate. 5 ka job order workers ang na-terminate sa obra sini nga Mayo. Inibangod man sang ila absences, pamatasan kag performance sa trabaho. Suno kay City Administrator Pacifico Maghari III, magluwas sa ila padayon ang pagpangusisa sang grievance committee sa performance ng iban pa nga mga empleyado sang syudad. Si Mayor Albi Benitez ang damlag nagpahayag man nga magluwas sa na-dismiss nga pamuno sa Department of Public Services, may iban pa nga mga empleyado ang ginausisa sang syudad. Si sectoral naton along with our city legal are the ones monitoring it. Kung may mga complaints, na naton dayon, ginapa-investigate naton dayon. Sa number 7, isa ka basketball game nagresulta sa rambol. Nagresulta sa pagsumbaganay kag rambol ang basketball game sa Lunes sa Osmeña Park sa Tanhay City, Negros Oriental. Makita nga involvado pati ang referee sa nagluntad nga komosyon sa basketball court. Sa investigasyon sa PNP, nagsugod ang ginamo bangod sa pag-trash talk sang isa ka tumalanaw sa isa ka referee. Tigayon pa nga natambagan apang samtang nagapadayon ang hampang, nagpadayon man ang pagpang-trash talk sa duha ka magkasumpong nga mga team nga among nagresulta sa pagginamo. Ginpauntat naman ang basketball game kag ginpang istorya sang PNP ang ingibolbado kag ginpakalma. Sa number 6,
Pamuno sa Bacolod, PNP nagapanugyan sa mga barangay officials nga mahimo malakip sa listahan nga may kangtanan sa illegal nga droga nga i-clear lang ang ngalan sa drugs watch list. Wala pa nakita ni Colonel Noel Alinio ang OIC sa Bacolod City Police Office ang listahan sa 66 ka barangay officials sa Western Visayas nga ginaalegar may kangtanan sa illegal nga droga. Sunod kay Alinio, gilayon sila nga mag-validate sa listahan kasunod sang anti-illegal drugs operation batok sa sinuman nga opisyal sang barangay. Pabor man siya sa ginaduso nga drug test para sa mga barangay officials nga nagaplano magpapili sa barangay elections. Sa reports ng PNP National Headquarters, may 20 ka punong barangay, 56 ka barangay officials ang nalakip sa drugs watch list sa rehiyon. Official, ayaw naman natin dito sa Bacolod na mayroong involved ng mga barangay official. Kahirap naman yon. Huli kami ng huli, tapos meron pala isang barangay official na protector, user, or involved sa drugs. Mahirap po yon. Sana po wala rito sa Bacolod mangyaring gano'n. Pero po, meron po ba kayong mga hotspot po dito sa non-drugs po, barangays or areas? Yun yung nire-review namin na manggagaling sa kamag. Actually, kasi sa totoo lang is yung list na sinasabi, hindi ko pala nakikita. Sa number 5, isa ka senior citizen patay matapos mabungguan sang ambulansya sa Kabangkalan City. Patay ang 80 anyos nga si Angeles Arsalem matapos inibabungguan sa kahapon sang ambulansya sa Barangay 9 sa Kabangkalan City. Sunod sa PNP, ang ambulansya nga ginapanag-iyahan sa syudad sang Sipalay ang padulong kuntani sa Bacolod nga may karga nga pasyente sang iya na sideswipe ang nagatabuk sa dalan nga senior citizen. Naigo sa kilid si Arsalem kag natumba sunod sa pulis. Gindala pa ini sa ospital apang nga deklarar nga dead on arrival. May initial naman nga settlement sunod sa pulis ang magtimbang nga bahin. Sa number 4, Negros Oriental Governor Guido Reyes ang nagtaliwan subong nga adlaw. Nagtaliwan kainas ang udto si Negros Oriental Governor Carlo Jorge Guido Reyes. Siya ang napatay bangod sa terminal illness sa ospital sa Metro Manila. Inaging kumpirma ni Provincial Administrator Attorney Karen Molas. Sunod kay Molas, ilan naman ginahanda ang pag-turnover sa documents kay Vice Governor Manuel Sagarbaria nga amo na sa karon ang magapungko nga gobernador sang probinsya. Si Reyes amo ang nagbulos bilang gobernador sang Negros Oriental sang Marso matapos ang natabo nga pagpatay kay Governor Roel Digamo sa Marso 4. Si Reyes ang katandeman ni Governor Digamo sa iya sininga pagpadalagan gobernador. Si Governor Reyes ang sadto alkalde sa syudad sang Gihungan antes ini nagpadalagan kag nagdaog bilang vice gobernador sang probinsya. I met with the Vice Governor and soon-to-be Governor Manuel Sagarbaria Jr. I officially informed him of this incident and I turned over to him the programs and projects of then Governor Guido Reyes. I would like to express my sincere gratitude to everyone who prayed and wished our late Governor Guido Reyes well. Sa number 3, sa kada adlaw nagasaka ang numero sa nagakalamatay nga baboy sa Negros Occidental. Sa likod sang sini nga mga numero, may mga pamilya nga nawad-an sa panangabuhian, may nawad-an sa investment para sa pagpaeskwela sa mga kabataan. Yan ang istorya sa isa ka hog racer sa Silinga Report. Ang ininalanga-lata nga may uling nga nagaserbi nga improvised nga warmer para sa mga baboy ang nabilin sa Santuanay puno sang baboy nga tangkal ni Jude Gallego sa Barangay Lantad sa Silay City. Ang dingding sang isa sa mga tangkal sa iya nga baboyan, naguba niya sa kainit sang iya nga ulo sa natabo. Nagalikaw siya magkadto diri kay nagatulo ang iya nga luha kung madumduman niya ang nadula niya nga investment. Nakuhaan pa niya sang video ang last nga nayon antes napatay. Ay, Mama Pig. Magpaayo ka, Mama Pig. Kag, ang pinakaulihi nga nabilin sa 50 ka mga idik antes ini napatay. Isa na lang bilin patay. Wala na bilin. Nayunan, doon ka na yun. Istorya niya, amat-amat nagmalasakit ang iya 50 ka mga baktin kag duha ka mga nayon.
May mga spots sa lawas kag naglupok ang ugat sa dalunggan sang iyang mga baboy. Tubtub, nagkalaubos patay tanan. Una, wala gana magkaon. Okay. Pagkadason, Ang pawan. nung pawan. Okay. Pagka, naman, nagbalik naman sa, amuto da yun, nga wala na gid sila naumpawan. Sige, hindi na magkaon. Dason, inom lang tubig. Inom lang nga inom. Ang mas masubo, kay nagdangat sa 45,000 pesos ang utang ni Jule sa ginkuhaan niya sang feeds para sa baboy. Harvest to pay kung tagon ang transaksyon, utangon ang feeds, kay bayaran na lang kung mag-harvest na o kung mabaligyan na ang mga baboy. Naubos na ang iyang mga baboy, pero ang iyang utang nagapabilin sa gihapon. Isip Pabla, sir, kung ang amon nga baboy naubos na, pero ang utang naman wala. Na, Paano ang utang? amo na, sir, ginapalibog man ang ulo na akong, sir, na may balayaran pa kung utang. Napulo na siya katuig nga nagasagud sang baboy. Iniyang iya sideline samtang nagatrabaho sa isa ka pension house sa Silay City. Ang kwarta kung tani nga makuha niya sa pagbaligya sang baboy, ang ipakaayo niya sa atop sang balay sang iya nga amay nga naguba sa tong bagyong Odette. Kagang iban, itigana sa pagsulod sa kolehiyo sang iya nga mga anak. Amo mo lang nang akong ginasaligan tani ito. Kaya sakit man sa amon, sa akon nga, ang ginano ko para man tayo sa kabataan ko. Para lang ginatigana ko gina sa ila. Sa kabataan ko doon may high school na. Ginapatigana ko tani para sa ila college. Gani, ang ginahalong-halungan niya nga motor kag service pakadto sa Ulubrahan, iya nga ginabaligya sa karon. Kinahanglan niya abis ang kwarta nga ibayad sa utang sa feeds. Ginagamit ko sa obra, sir, para lang amo na nga ibaligya ko biskan maglakat-lakat na lang ko para lang makabayad lang ko sa akong Isa lamang si Jules sa mga manugbaboy sa Negros Occidental nga nahalitan sang iya ginatawag sa karon nga pandemic naman para sa mga baboy. Nagpa-record siya sa natabo sa iya nga mga baboy kag ginhambalan nga hag kolera ang ginkamatay sini. Wala sang test nga maginhimo sa napatay niya nga mga baboy. Tanan nga baboy ni Jule bakunado kontra hag kolera suno sa iya. Hag kolera man o kun African swine fever ang nag-igo sa iya nga mga baboy, nagapangamuyo siya nga matapos na initanan para liwat siya nga makasugod. Sa number 2, pinakaunang kaso ng African swine fever sa Negros Occidental na record sa Banwa, Sangpulu, Pandan. Sa laboratory result, gikan sa Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry, nag-positive sa ASF ang ginpadala nga sample gikan sa Barangay Mabini. As of press time, ginsili ni Governor Eugenio Jose Lacson nga wala pa sila sa may ginauyatan nga dokumento nga makakumpirma sini. Pero sunod sa iya, nagapatuman na ang probinsya sa mga tikang angot sa pagsulundan sang BAI. Iga-isolate sunod sa iya ang natungdan nga area nga magasakop sang 500-meter radius. Wala sang may makagwa o kung makasulod nga baboy. Sa sulod sang 15 ka adlaw, ipatuman ang observation kag kung hindi na masulit pa ang kaso, pagkakabigo ng insidente nga isolated case. Kung mayara sang magaduga nga kaso sa gihapon, pagasundon sa probinsya ang BAI protocol. Klaro sang gobernador, wala sang calling o kung pagpamatay sang baboy nga ipatuman. Panawagan sa gobernador nga maghalong kuntani sa mga deklarasyon bangod nagakaapektuhan ang mga hog farmers kag ang bilog nga industriya. Madamo pa sang healthy nga baboy sa probinsya suno kay Lacson. As of May 30, nagdangat sa 93.1 million pesos ang kahalitan dala sa pagkapatay sa masobra sa 7,000 ka mga baboy. Yara naman sa DA kung magpatigayon pa sa separado nga sampling sa mga baboy sa probinsya. Although we have not officially received that report, the province is already taking measures, no? And we're following the BAI protocol. So we will isolate that area where one pig was found ASF positive. 500-meter radius, and then for 15 days we will observe. No? If there is no repeat of such incident, then we can say it was isolated. No? If there is
then we will continue to proceed with the BAI protocols. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. ka mga baboy din panglubong kay na. Hindi matapos nga may duha ka mga bakting nga nagpositibo sa ASF sa Barangay Tangub sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. May 25 tanad ka mga baboy nga kabahin sa 35 ka mga ginasuspetsuan na latnan sang African Swine Fever sa Barangay Tangub ang dungal nga ginlubong sa purok pagidait sinila nga hapon. Suno kay punong Barangay Noli Villarosa, ginpakamaayo nila nga ika lang mga baboy kagiliyon nga malubong agud hindi na maglapta ang balatian matapos may duman ka mga baktin ang nagpositibo sa ASF base man sa resulta sa ginpatigan nga test sang Bureau of Animal Industry sang Lunes. Ang hambal sang DE suspected positive ASF. Dito ulat tong ila declaration gina final nga declaration sang DE. Pila sa mga tag-iya sang baboy ang nagdesisyon man nga pamatyo ng ila nagamasakit nga baboy sa magpasalig man ang barangay nga bayaran o kun ulian sila sa mga baboy. Padayon man ang monitoring sang barangay sa suspected ASF case sa Purok Kasilingan. Pero namon nga kriteria is na monitor namon hindi nila gid pagbuan kinahanglan well monitor gid siya ma-account namon sa tangkal nila kung pila ka bilog baboy no kaga ang iba niya dalagko mo so whatever nga magluya hindi nila pag-iyawon kay ato na lang kumapatay bayaran na lang i-evaluate bayaran kag ilubong na lang. Sa Biyernes natala na man ang seminar sa mga para-vet sa mga kabarangayan kabahin sang pagbabasog sang tikang kontra ASF sa Bacolod. Is to mobilize immediately the team no as well as the supplies needed to proceed with it. So I believe sir ma-take up na sa Friday nga meeting there will be an intensive orientation man ihatag sang aton nga BA nga source speaker to all our barangay representatives. Ginduso sang katapos ang konseho ang pagpatuman sang intensified testing kag border control checkpoints makaligad nga may duhaman ka baboy sa Barangay Takuling ang ginkumpirmar sang BAI nga nagpositibo sa ASF. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, na dumduman nyo pa bala ang nag-trending nga ido bangod nagatabok sa pedestrian lane, ginirescue siya bangod nagluya na, kag karon may manug-adapt na. May report si Romeo Subaldo. Ini si Buddy, ang aspin nga nag-trending kay nagalabay sa pedestrian lane kung magtabok sa dalan sa Guasang City Mall sa Madalagan sa Bacolod City. Go, Bud! My intelligent boy. Ginbansagan man siya nga si Hachiko sa Bacolod kay wala gid siya nagbiya sa Guasang Mall kung sa diin sila nagatiner sang una nga nag-alaga sa iya. Popular si Buddy kay mismo ang mga guard kag mall goers ang nagapakaon sa iya ilabi na sa peak sang pandemic. Pero hinali na lamang nakabaton sa report ang Back PH Project gikan sa mga netizens nga may makaluluoy nga ido nga nagaluya na sa Guasang Mall. Ginrescue siya sang grupo kag sang ulihi natukiban nga siya gali ang popular nga si Buddy. Gindala siya sa vet kag ginpa-check up kag dito nakita nga madamo siya sang infeksyon. Pero matapos ang pila ka adlaw, nag-amat-amat na balik ang kusog ni Buddy. Luya isa siya? Luya isa plan, blood test daw. Tigin undergo sa nidok sa mga CBC. Oo. Wala ang maligay na lang siya? Oo, ganyan lang siya. Ilalayan lang siya. Luya na siya katama. Tapos gin blood test. Blood test siya. Tapos nakita nga may mga infection siya, sir. Madami sa infection. kasi agad siya sa dalan. Oo. Isumunod ang compare sir before pagabot siya kang subo. Ano Mas okay na sa subo ka na gamitan sa bulong sa blang na appliance sa mga antibiotic ni Doc. Oo. Doon nag-okay na Kupawan siya. siya. Nagapaayo na lang siya sa vet kag kun makagwa na. May nagahulat na nga mag-adapt sa iya. Barbs ang peak sa pandemic, sikat na si Bobby sa may City Mall. Kailangan mo ganun nagapakaon na sa iya. Kag diin kabi may kakita nga mayo siya kay nagatabok sa Mayo pa siya kasi hindi siya kung anong pedestrian lane, yung ginatawag. Pero at least may ma-adapt na siya. My forever home na siya.
Kahagang pa ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansya kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.